Nagapating isa ka senior economist nga dapat seryosohon sa gobyerno sa Pilipinas ang problema nga ginapangatubang sang pungsod, ilabi ng isyu sang korupsyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Winston Conrad Paruhinog, senior economist kag fellow sa University of Asia in the Pacific Center for Research and Communication, iagin pahayag nga duwa ka nga problema ang ginatubang subong sang Pilipinas, ang governance issue kag ang oil crisis bangod man sa nagaparang nga giyera sa Middle East. Suno kay Dr. Paruhinog bangod sa korupsyon, madamo nga mga Pilipino nagapatubang sang kabudlayan bangod nga nagapamuno wala gina-implementar ang nagakaigo nga mga tikang sa pagbulig sa mga tawo. Mayara man sang kakulangan sa accountability rason nga nagadala ini sang dugang nga problema sa pungsod. Ginpahayag man sining nga bangod sa oil crisis, maapektuhan man ang tanan bangod nagakonektar ini sa pagtaas ang preso sang mga nagapanguna nga balaklon. Suno sa iya, hindi ini maayo ang sitwasyon kag kinahanglan mahatagan gilayon sang solusyon. Ginpahayag man sining nga kinahanglan mayara sang epektibo nga pamaagi agud nga masarangan sa mga Pilipino ini nga sitwasyon kag dapat ipatuman ang long-term objectives kang isang pagpakigbato sa kaimulon o kontra sa kaimulon, pagpauswag sa ekonomiya, amuman sa pagpaayos ng health kag overall well-being sa mga Pilipino. Kung mayara sang long-term, mayara man dapat sang short-term solution sa subong panahon kang isang pagkinot sa enerhiya, paglikaw anay sa mga unnecessary nga mga expenses, kag pag-prioritize ang savings samtang mayara sang economic crisis. Nagpanawagan man ini nga dapat seryosohon ang pagpakigbato kontra korupsyon kag hindi ini pagitolerar sang gobyerno. Ang Pilipinas subong duwagid ka ako nakita ang problema nga ginatubang tano. Of course nakita ta ang pagsaka sa mga presyo sang gas, sang energy na maano gina siya translate gina sa mga increase in goods and services. Ang disposition sa dapat as a nation, no? I think I will say two things, no? Duwa ka bagay. Isa, we should still think long term. Mm-hmm. Just because may problema tanga mo ni, we will forget the long term objectives of our country, no? Which is fight poverty, which is to grow the economy, well-being of our people, employment, good health, no? Etc. We should never let go of that aspirations. No? Second, I think we really have to be very serious about the fight against corruption. It has already caused so much damage, not only to our economy, but to our nation. I think that we have to take that as a very serious responsibility of everyone.